Kahit wala ka sa piling ko, aking sinta, ikaw ang pag-ibig ng puso at damdamin ko. Mapakailanman ikaw lang ang ibigin ko. Ikaw lang ang tanging mahal ko sa buong buhay kong ito. Pag-ibig ko'y tanging ikaw lamang, sa puso ko'y nag-iisa ka lang. Nating di malilimutan, kay sarap ng ating suyuan. Lagi kong natatandaan, maligayang araw nating nagdaan. Pag-ibig ko'y tanging ikaw lamang. Ikaw lang ang tanging mahal ko sa buong buhay kong ito. Pag-ibig ko'y tanging ikaw lamang, sa puso ko'y nag-iisa ka lang. When I'm with you, happiness never fades away. I need your love each moment of my life. The memories shared together kept that love alive. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long time. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart. I need your love each moment of my life. The memories shared together kept that love alive. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long time. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart.
love. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart. Girl, I need you, I need your love. Girl, I need you, I need your love. Girl, I need you, I need your Bayang magiliw, perlas ng silanganan. Alam ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting. Sa manlulupit, di ka masisingil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong baghaw. May nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nagdidikdik. Ang bituin ng araw niya kailan pa may magdidilim. Lupa ng araw ng maraming pagsikta. Buhay ay langit sa piling mo. Aming ligaya na pag may mamapit. Pagkamatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Are the reason why this network is on. We're standing together so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand.
are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on the radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio To All-Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Mga dagway, sang paghigugma. Mga dagway, sang paghigugma. Mga istorya sa mga ordinaryo nga mga tawo nga naghigugma sang pinasahi nga paagi. Mga dagway, sang paghigugma. Sila nakadiskubre sang gugma. Gugma nga nagduso sa ila sa paghimo sa mga butang nga naghatag sang kadayawan sa Dios para sa sini nga mga ordinaryo nga mga tawo. Ang pagpangabuhi nga mabungahon, mahigugmaon, kag pagkabuhi sa paghigugma. Ang ila kabuhi nakapahamuot sa Dios, tugod sila naghigugma. Ini nga mga istorya mangin inspirasyon man sa aton tanan. Kita man ginaagda nga magkabuhi nga maripayon, dira sa gugma sang Dios, kag pag-alagad sa aton isig katawo.
Ini nga programa ginadulot sa inyo sa mga Madre sang Daughters of St. Paul, Missionary Sisters sang Social Communication. Mayong adlaw mga abyan, kagyari naman kita sa aton programa mga dagway sang paghigugma. Mamati kita sa istorya sang kabuhi sang ordinaryo nga mga tawo, pero naghigugma sa pinasahi nga paagi. Maghatag sila sang halimbawa sa matuod nga paghigugma sa Dios kag paghigugma sa isig ka tawo. Sa liwat ini ang inyo nga abyan sa kahanginan, si Sister Ameline Paglinawan sang Daughters of St. Paul. Malipayon nga pagpamati sa inyo tanan. Kagkasubong sang naandan, kaupod naton si Father Francis Perez, Kura Paroko sang Triumph of the Holy Cross Parish, Kamingawan, Bacolod City. Mayong adlaw, Father Francis, kag-welcome sa aton programa, mga dagway sang paghigugma. Mayong aga, labing hinigugma nga mga utod, si Father Francis Perez, ang inyong gyapon abyan kag alagad sa kahanginan. Sister Ameline, kamusta ka? Yari kita subong sa aton nga programa ang mga dagway sang paghigugma. Karon aton iandam ang aton kaugalingon sa pagpangamuyo. Upod kay San Juan, apostol kag ebanghelista. Mga muyo kita. O Ginoo nga amon Dios, paagi kay San Juan nga apostol, imo ginbugna sa amon ang misteryo sang imo pulong nga nahimo nga tawo, kabay nga mahangpan kag maghigugma, kag mahigugma namon ang mga butang nga iya ginatudlo sing may kaalam sa amon. Ginapangayo namon ini sa imo paagi kay Hesukristo, imo anak kag amon Ginoo nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Aton pamatian ang drama sang kabuhi ni San Juan, apostol kag ebanghelista. Sa katapusan nga panihapon, si Juan nagsandiay sa dughan sang Ginoo, bulahan nga apostol. Ginbugna sa imo ang mga sekreto sang kalangitan, kag ang imo magbubuhi nga pagtulunan, naglapnag sa bugos nga duta. Aton kilalahon si Juan, apostol kag ebanghelista. Si San Juan, anak ni Zebedeo, isa ka mangingisda nga taga Galilea sang una nga siglo, nga nagupod sa iya utod nga si Santiago, nagbiya sa iya sahid sa pagsunod kay Jesus. Upod kay Pedro, ining mga anak sang dagoob, nahimo nga grupo sa sulod sang 12 ka mga apostoles. Kag siya ginkilala nga amo ang gintutunan nga hinigugma ni Jesus. Ang sinadto nga tradisyon, ginakabig siya nga manunulat sang ebanghelyo, kag subong man sang 3 ka mga sulat sa bag-o nga kasulatan, kag ang libro sang bugna. Ginadumdum siya tungod sang iya madalom nga pagpamalandong sa kabuhi, kag kamatayon ni Jesus, kag ang iya paghatag sing labing nga importansya sa Kristiyano nga paghigugma. Pagahimuon siya sang kaalam, nga labaw pa sa iya mga abyan, kag himuon nga maghambal sa bugos nga katawhan. Mga abyan, ato nabatian ang kabuhi sang aton santo, si San Juan, apostol kag ebanghelista. Kag ang iya kabuhi paghahatagan pagid sang dugang nga reflections ni Father Francis Perez. Ang panawagan nga ini sang Dios kay Juan kag sa iya utod nga si Santiago nga anak na day Zebedeo, gin mensionar man sa santos nga ebanghelyo, kaupod kay Simon, Pedro kag sa iya utod nga si Andres. Ang ilang nga misyon siling sang aton Ginoo, sumugod subong, hindi na kamo magpanahid sa mga tao, kundi sang mga isda. Kag subong man, pagkatapos ini ilang ginbayaan ang tanan nila nga pagkabutang, ang tanan nga mga mahal sa ila kabuhi, ang sakayan, kag ang tanan nga sa diin ang inbahin, sang ila matag-adlaw nga pagsinalayo.
nagupod sila sa aton Ginoo. Labing hinigugma nga mga kauturan, ginmensyonar man gani nga doc in altum, magpalawod kamo, kag iladlad ang inyo nga mga sahid. Ang ina nga pagtuo, labing hinigugma nga mga kauturan ni Juan, gintagaan sang padya, rewarded by special friendship with Jesus. Kag subong man ang tatlo nga anay nga mga mangingisda. Sanday Pedro, si Santiago kag si Juan, subong man sa kay Andres nga yautod. Saksi sila sang pagkambyo sang dagway ni Jesus o kon sang transfiguration, kag ang pagbanhaw sang anak nga babay ni Jairus, kag sang ang aton Ginoo nagaanto sa tanuman sang Gethsemane o kon the agony in the garden. Ginapatihan, hinigugma nga tagpalamati, nga parinti si Juan sang aton Ginoong Hesukristo, kag suod o kon close friends sila. Si Juan ang nagasandiay malapit sa kay Jesus sang katapusan nga panihapon. Ginatawag ma si Juan kag subong man ang iya nga address nga the eagle of the theology. Masilita nga eagle, natural, madumduman naton gyapon ang agila sang theology o kan aton nga pagtuon sa aton Ginoo. Si Santiago kag si Juan ginatawag man sang Ginoo nga mga son of thunders, bangod sa ila nga pagka mainiton. Ang ila iloy aton man nga makita isa ka bes nga nagpangayo man sang pabor nga papungkoon sila sa tuo o kon sa wala ni Hesus. Ang sabat ni Hesus, makainom bala sila sang kupa nga akon pagaimnan, kamagabaton bala sila sang pagbautiso sa akon o kon ang sufferings ang iya nga pagantos. Wikan siling nila, sarang kami. Labing hinigugma nga mga kauturan kay Jesucristo ang sabat sang aton Ginoo, ini nga pulungkuan, ginreserba lamang sang amay. Kag pagkabati sang iban sini, labing hinigugma nga mga utod, naglain ang ilabuot. No? May ambisyon ang isa kag isa. Kag subong man naunahan lang ugaling sila sini magutod nga ini kag isa diri si Juan. Apang ang siling sa aton Ginoo, service. To give oneself for the ransom for many. Ang aton nga paghalad sa aton kaugalingon para sa nagakinahanglan. Kag nagpadayon siya sa pagsiling kung sino sa inyo ang luyag nga mag-alagad, dapat siya nga manginulihi kung luyag siya nga tawgon nga pangulo. Kay siya mismo nagsiling, I come not to be served, but to serve. Ini ang luyag sang aton Ginoo para diri. Labing hinigugma nga mga kauturan, bantog siya sa mga sinulatan niya sa Ebanghelyo, kag subong man sa libro sang bugna akon sa Book of Revelation. Sa katapusan nga panihapon, labing hinigugma nga mga kauturan kay Jesucristo, nagsaysay siya nahanungod kay Jesus, kag naghambal siya, sing pasiuna pa, nga si Jesus magalingkod sa tuo sang iya nga amay. Amo man iningawan, ang naghambal sa aton tanan, nga the truth will set us free. Labing hinigugma nga mga kauturan, sa kabuhi sa mga santos, nagsiling diri. Ginatawag ako nga Juan Ebanghilista, kagliwan ako kay Juan Bautista, nga amo ang anak ni Zacarias, nga amo ang nagbunyag kay Jesus. Siling niya, dire na tao ako sa Galilea, kag utod ko si Santiago nga magulang, kag anak kami sang ginatawag nga mangingisda sang mga katawhan. Ako ang labing lanubo nga apostol ni Kristo, ginmensionar ni Juan. Ginhayuan kami nga mga anak sang daguob bangod sang amon nga pagkaamainiton sang amon nga batasan. Gintawag man ako nga apostol kag pinalangga sang Ginoo.
Sa nagatakumatayon si Jesus sa krus, gintugya niya ang iya iloy, si Maria sa akon, kag nagsiling siya. Anak, hiyari ang imo iloy. Babayi, hiyari ang imo anak. Kag ako nga ginatipan sing matuod ang iloy sang aton Ginoo. Isa lamang ako sa mga apostol nga nakasaksi sa pag-antos kag kamatayon ni Jesus sa krus. Nagupod ako kay Pedro sa konselyo sa Jerusalem, kag sa pagtukod sang simbahan sa Samaria, kag nagtambong ako didto sa konselyo sa Jerusalem. Kag sa amuman nga bagay, labing hinigugma nga mga utod, nagatubang si Juan sa mga Sanhedrin sa pagpaathag kag pagpangapin sa maayong balita nga amo ang kamatuuran. Amo tong siling ko bag-ulang. Ang kamatuuran, amo ang magahilway sa aton. Nakadangat ako sa Episo, sa Asya, sa Roma, kag sa iban nga mga kadutaan. Sa Roma, ginpadakop ako ni Emperador Domitiano, kag gintumoy sa nagaalindakal nga lana, apang ginluwas ako sa milagro sang Ginoo. Gani nagsulat ako sa ikaapat nga ebanghelyo, siling ni Juan, 3 ka epistola, kag sang tanhaga nga libro sang bugna ukon ang revelasyon. Labing hinigugma nga mga kauturan sa kabuhi ni San Juan. Siya ang pinakaulihi sa mga apostoles nga napatay. Kag sa iya nga kabuhi ginsiling diri, ang martyrdom ay sa iya nag-abot, kundi nag-abot siya kag napatay siya sa iya lamang nga edad. Suliton ko ang ginsiling sa aton Ginoo, samtang ara siya sa krus, sa aton pagpalangga sa aton mahal nga iloy. Yari ang imo anak. Anak, yari ang imo iloy. Si Father Francis sa liwat nagapaalam sa inyo tanan. May God bless us all, kagabay pa nga ang Dios upod sa aton tanan, kag subong man si San Juan, apostol kag ebanghilista, upod sa aton tanan nga maghambal sang kamatuuran, kay ini nga kamatuuran amo nga magahilway sa aton tanan. May God bless us all. Madamo gid nga salamat, Father Francis, sa imo matahom nga giya sa pagpamalandong, mahitungod sa mga halimbawa kag mga kontribusyon ni San Juan Ebanghilista sa aton simbahan kag aton personal nga kabuhi. Ang iya piyesta aton ginasaulog sa matag Disyembre 27. Madamo man nga salamat sa aton tagpalamati nga padayon gid nga nangasakdag sa aton programa mga dagway sang paghigugma. Kabay pa nga ang aton mga natun-an sa kabuhi ni San Juan magserbi man sa aton nga inspirasyon, ilabi na gid sa aton pagtultol sa aton pagtuo padulong kay Kristo. Kabay nga ang bendisyon sang mahal nga Dios magpabilin sa tagsa ka miyembro sa aton pamilya. Mga abyan, tubtub sa madason nga simana, kag sa ngalan sa mga madre sang Daughters of St. Paul, ini si Sister Ameline Paglinawan. Nagapasalamat sa inyo pagpamati, kag subong man sa pagbulig sa aton mga collaborators, cooperators, mission partners, benefactors, kag sa tagdumalahan sang sininga istasyon. Mahimuman kamo mag-contact sa sining address, Daughters of St. Paul, Bacolod, 29 Corner Hernaes, Henares Streets, Bacolod City. Telephone number 433-1648. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000, Iloilo City. Or cellphone number 0943-5410-771. Kaupod sa aton santo, pangayoon naton ang bendisyon sa aton mahal nga Dios. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo!
Ang akong tagipusoon nagakalangkag, sang pagbutlak sang adlaw nga labing masanag. Sugdanan ka nga ginggikanan sang kalinong, sang manunubos sining kalibutan nga madulong. O Kristo nga kasanag sang amon dalanon, sa imo ang pulong nga matinubuson. Ipadala ang imo espiritu sa pag-amuma, sining tagipusoon nga nagahandom sang imo gugma. Ang Kapawa. Malipayon nga pagpamati sa inyo tanan mga kauturan. Ginasaulog naton subong ang Piyesta sang Sagrada Familia. Gagani ululupod kita sa pagpasalamat sa Dios sa grasya sang aton pamilya. Diin una naton nabatyagan ang paghigugma sang Dios paagi sa aton mga relasyon, sa aton pamilya, sa aton mga ginikanan, sa aton mga kauturan. Sa sining Domingo, sang aton pagsaulog sang Feast of the Holy Family, ginapadumdum sa aton nga si Jesus mismo nangin katapo man sang isa ka pamilya sang katawhan. Hindi lang siya katapo sang pamilya nanday Jose kag Maria, kundi sang tagsaman ka pamilya. Tungod kay si Jesus, naghiusa sa aton tanan. Makita naton nga hindi sila iban sa aton, kay sila man nakaagi sa mga pagtilaw kag kasakit. Apang ang ila pagtahod sa Dios, ang ila pagpasulabi sa iya kabubuton, ang nagpalapit sa ila sa Ginoong Dios kag sa isa kag isa. Ipangamuy naton sa Ginoo nga tipigan niya ang aton pamilya sa paghigugma kag sa pag-alagad sa tagsa-tagsa. Ang mga manugbantay sa mga karnero nagdali-dali sa paglakat kag nakita nila si Maria kag si Jose kag ang lapsag nga nagahigda sa pasungan. Mga muyo kita para sa paghidait sa aton panimalay. O Dios nga amon amay, imo ginatanyag sa amon ang sulundan sang Sagrada Familia. Kabay pa nga sundon namon ang ilang mga bertudes kag maghiliusa kami sa imo paghigugma. Agud madangat namon ang himaya nga langitnon dira sa imo puloy-an. Ginapangayo namon ini sa imo paagi kay Hesukristo, imo anak kag amon Ginoo nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Pamatian naton ang Ebanghelyo suno kay San Lucas, Kapitulo 2, versikulo 41, tubtob 52. Tuig-tuig ang mga ginikanan ni Jesus nagakadto sa Jerusalem sa piyesta sang Paskwa. Sang 12 na katuig ang edad ni Jesus, nagpamiesta sila subong sang kinaandan nga ginahimo nila. Sang tapos na ang piyesta, nagpauli sila. Pero ang bata nga si Jesus nagpabilin sa Jerusalem nga wala matalupang di sang iya mga ginikanan. Naghuna-huna sila, nga yara man lang siya upod sa ila mga kaupdanan, kag sang nagapanglakato na sila sang isa ka adlaw, ginpangita nila siya sa ila mga paryente ka mga abyan. Sang wala na nila siya makita, nagbalik sila sa Jerusalem sa pagpangita sa iya. Sa ikatlo nga adlaw, nakita nila siya sa templo, nga nagapungko upod sa mga manunudlo, nga nagapamati, kag nagapamangkot sa ila. Ang tanan nga nakabati sa iya, natingala gid sa iya kaalam kag mga sabat. Natingala ang iya ginikanan sa makita nila siya, kag ginsingganan siya sang iya iloy. Anak, nga agin himo mo inis sa amon. Tanawa, ang imo amay kag ako, nagakabalaka gid sa pagpangita sa imo. Nagsabat siya sa ila. Nga abala ginapangita gid ninyo ako? Wala bala kamo makahibalo? Nga kinahanglan nga yara ako sa balay sang akon amay? Pero wala sila makahangop sang ginhambal niya sa ila. Gani si Jesus nagupod sa ila pabalik sa Nazaret, sa diin nagmatinumanon siya sa ila. Ang iya iloy nagtipig sinitanan sa iya tagipusoon. Si Jesus nagdako kag nagtubo sa kaalam kag panuigon, kag sa nahamutan siya sang Dios kag sa mga tawo. Mga utod, padayon naton nga pamalandungan ang kalipay dira sa grasya sang aton pamilya. Kag kita nga mga Pilipino, isagid ka dako nga
Ginatrasure naton ang aton mga relasyon sa aton pamilya. Kagdugang naton ini nga pamalandungan, paagi sa paggiya ni Father Jerivel Celestial. Pamatian naton siya para sa dugang nga mga reflections. Siya ang chaplain sa University of St. Lasal, Bacolod. Mayong aga kag welcome sa aton programa, Father Jerivel. Mayong aga mga kuturan, kag mayong aga Sister Ameline. So sining nga Domingo atong ginasaulog ang kapistahan sang Holy Family. Let us now learn our readings today. Our first reading was taken from the book of Sirach. Sometimes we call it as the book of Ecclesiasticus. So nagakontain ini sang useful suggestions kag subong man advices for all situations in life. So mas yung may pagka-practical ang ining libro. Kung pero nato nabasa ang Salmo, kadua ang Sirach o kon Ecclesiasticus kay man may mga practical guidelines ina nahanong sa ato nga pangabuhi. Ang content subong obviously ang duties sa mga kabataan sa ila mga ginikanan nga summarize naton, honor them. Anong meaning sang honoring them? So state natin sa commandment number 4, no, honor your mother and father. Pero din naton makita na pasipak-sipak siya kung paano naton hatagan sang honor ang aton nga ginikanan. So una is their life, our lives must be good, upright and honest. Nga paglawag pa sa mga ngalan gayong miyuhom ng ginikanan nimo kay man amo ni pangabuhi, upright, good kag honest nga pagpangabuhi. Subong man, we have the duty to help our parents financially. Kay katatlo, assist them, amasing when in need, pagkatapos kuaraan sila sa old age. So mga kauturan, klaro ginalidan sang reading naton ini mga obligasyon naton tanan bilang mga anak sang panimalay, no, sa ato mga ginikanan. Kay siling sang Dios, ang tanan nga nagabos sila obligasyon towards their parents, una is God will bless them. Ikaduwa, ang pangamuyo, pag-sabton sang Diyos. Ikatatlo, ma-enjoy sila sang long life and happy life. Imagine na bala? Kung nakasala sila, ang Diyos nagpatawad sila mga sala. So pili ka mo, honoring our parents, o kung mismo the other way around, nga wala man kita ginakuha ang benepisyo. So that is our first reading today. Our second reading today was taken from the letter of St. Paul to the Colossians. Ang content sini, a sort of encouragement. Christians must put on a beautiful dress or garment. So ano yun nga garment? The virtues. We should be compassionate, kind, humble, gentle, patient, mga forbearance, kag reciprocal forgiveness. Sa munang 7 ka mga pamatasan nga dapat naton suklobon. Pero kung amo na ang analogy niya nga dubayo ini nga time, kung garment ini, dapat may may coat pagig kita. Ang coat, amo ang pahigugma. So gagwa sa aton ang pahigugma, expression of love or acts of love. Ang coat, it will serve, kung ang love, it will serve nga nagaprotekta sa aton. Ang Christians have to put it. Tapos suksukon sa adlaw kag sa gabi. Kag subong man, hindi gid mapagkuhaon sa aton. Amo na iya nga first part, no? Ang second part ni makuturan, nanungon ni sa layi applied to various relationships. Sa una sa couple, so mag-asawa, women to submit to their husbands. Then, husbands to love their wives. Musin kung sina, ilakatong danan bilang husband and wife. Amo na makutura, no? Ang second sina, katong danan sa mga kabataan, no? Obey your parents. Ang mga parents naman, should not drive their children to resentment. Hindi atagan sang kalain sang buot through selfish, pagka maiyahon, sa mga provoking attitudes. Ate amo na makutura, no? So, regarding sa parents sa ilang mga bata. Ikatatlo is, para sa tanan, we should pray together, have a dialogue, reciprocal instruction. Kaya mo siya essential ini nga nagapabug-os ang panimalay. Specifically, mga membros ng panimalay nga mag-isa sa tagipusoon kag pangunahuna. So, ang aton nga reading, so quite practical maghihapon nga ma-apply naton sa sulod sang panimalay. Then, our gospel today was taken from the Gospel of St. Luke, chapter 2, verses 41 to 52. So, amo nang iyang content, the Losang Fine of Jesus Christ in the Temple of Jerusalem. So, sa layi sa mga Israelinhon, ga-prescribe sila nga mayara nga makagto ka sa Jerusalem 3 times a year. Kung manggaranon ka, obviously, kung lapit ka malang ka manggaranon ka. So, many consider themselves lucky if they could do the holy journey once in their lives. Kaya kung the more ka maglayo, di mabudlay, nga mapriti ka pa, daw pa sa kinalanon ng mga details, di mas stay ka pa dito, ang mga ginauligdan pa nga balay, so on so forth bala.
kung lapit ka, you can visit anytime, no? So, parang labis kang pila, mga busy sa isa ka batuig. So, ang Holy Family, Mary, Joseph, and Jesus, they lived 3 days journey away from Jerusalem. So, 3 kadlaw nga lakat, nagakagto sila once a year for the Passover nga kapistahan. Usually, ang Jerusalem nga ina, kung ordinaryo malang, ang population na 30,000. Kung may mga kapistahan gani, libi na Passover, nakalabot sa 180,000. So, mo ginutok yun tungkol sina, hindi mahilayo nga si Jesus na dula. Nga siya ba doon nasipak sa grupo sa iya nga ginikanan Mary and Joseph. Sa temple, dito nakitaan si Jesus, no? Scriptures were being explained sa mga mangin-alamon sa Biblia. Ang salmo, ginadeclaim sa mga tao, no? So, counseling, ginahatag sa kung sino gusto pa-counsel. So, Jesus wants to seek the will of the Father. Kagabalo siya kundi pa itaon sa Biblia. Pagis pamamati sa mga mangin-alamon, no? Sa mga konsihong yara mismo sa templo. So, ang aim ni San Lucas sa pagsulat sini nga dinalan, sini nga perikope o kung sa Ebanghelyo naton, is not to inform nga alam si Jesus o kung nga buragid si Jesus, no? Ang importante dari is ang intention bala niya. That is why ang sabat niya sa iyang ginikanan, medyo balingag. Why were you looking for me? Did you not know that I must be in my Father's house? So medyo balingag. Ang main point sang sabat ni Jesus amo ini. Importante nga mabuhat ko sa akong kaugalingon ang binubuot sang Dios nga Amay. So amo that is the meat sang iyang response, not a kind of insult, but rather unagid ang Dios. Kumutan nato sa implication ni makuturan, si Maria, kasi Jose kabalo sila nga they have only Jesus Christ. Kung madula pa si Jesus, ano na lang kung pumatyagan nila bilang ginikana, no? Si Jesus naman, 12 years old pa lang. Kabalo ang ginikana niya, nga ara sila dapat. So sometimes sa mga ginikanan, they don't want ilang mga bata mag-grow. Ginaano wala bibi-bibi, kadako na ginabibi-bibi pa. Pero realidad ina makuturan, nga munang plano sa Diyos, time will come that we let go our beloved children, mga ginikana, no? Para mismo magano, nga patubuon naton sa perspective nga sa pagtanaw sang kalibutan. Sa pagtubo sa panimuot nga kita galid sa ila para mangimayo sila nga mga bata. So children grow and become adults. Time comes when children belong no longer to your family. Kag mismo, nagabilong sa bilog nga panimalay sang Dios. And even sa iya isig katawo. No, man ang iyang signification o implication sang response ni Jesus. Ang second part, so pagpulian nila ni Jesus went down with them and came to Nazareth and live under their authority. So dari ginapahayag man ni Jesus, no, nga if you want to do the will of the Father, kabalo kita nga ang alagasan ay is ara man sa padimalay. So Jesus Christ honor his parents. So kinahanglan nga buligan niya sila sa ilang pag-edad na, specifically sa pagbaton kapag sunod sa ilang religious faith. So for Jesus Christ, ang pagkamasulundod sa Amay, amo ang fidelity mismo sa ginatudlo sang ginikana naton. As long as mga matarong may ilang itudlo, no? So si Joseph naman kasi si Mary, tell their children what the Lord had done for His people. Di makuturan, klaro galino ang obligasyon sang mag-asawa, couple, Joseph and Mary. Kagsubong man obligasyon man Jesus sa ginikanan. Damo na naton kita ang the attitude sang Holy Family. Butangan naton sang mga importance, sang signification, kag mismo kaulugan ang ining celebration sa aton. So ang first nga bertud nga makuha naton sa sining pamilya, amo ang piety. They oblige themselves to do their religious practices sa ilang ginabuhat na pagsimba, pagdayo sa Dios, mismo pangamuyo sa Dios. So do it as a family. Amo man sa aton, may saying gani nga the family that prays together stays together. Kinahanglan gid na makuturan. So here mas as a family. So sometimes sa banding sa family. So may mga ritual ka pang simbahan. So ang ibuhaton naton faithfully. Kay dara naton ginanturo Dios ang aton nga pagtuo sa mga kabataan. Pero sad to say, kabalon man kita nga mga ginikanan, sometimes hindi magdungan simba, no? Lain ang oras ng tatay, lain ang oras ng nanay. Kasi nanay lang ang simba. Garo mo tatay, mas iba nga sakupa lang ko da. Isakupay na lang gali ni, di ba no? Kaya man do it as a family. The payo sa teachers ng family, piety. Next one is, ang pagkamasinulundon guro sang bugos nga panimalay, no? Mary and Joseph followed the plan of God, the will of God. Jesus Christ wanted also to follow the will of God, the plan of God. Klaro makuturan. So all of them, they obey God.
Tani kita man sa ato mga panimalay, we tend to obey each other. Your duties and responsibilities, do it. Kay ginasugot sang Dios. Bilang bata, do it man. Kay ikaw man, may araw ka man sense of obedience mo ginikanan. Hindi naton sila tagan sang malae mga buot o kuno pa ang pagpaningwala sila, pagsikway sila, pagtampala sila. It is not a good kind of attitude kung hinapag naton ina nga mga pamatasang sulod sa panimalay. Bis ka mag-uto, di ba no? Ang sense of obedience sa magulang. Kung magulang maayo man sa manghob, pwede man magsunod ng magulang. So, mo importante bala nga may ara nga the virtue of obedience. Third one, siguro pinaka-importante is may pagpalangga gid sila sa isa ka isa. Ang love no nga na-concretize mismo sa ilang nga pagpangabuhi bilang holy family. Sulod sa panimalay ti ara gina dapat makutura no nga ang pahigugma nimo express nimo being a father, you become protective and responsible. Kung mother ikaw, express a care and concern. Kung ikaw bata naman, ikaw dutiful sa imong ulubrahon eh. So mo na love in a concrete manner. So ang pagigugma ina dapat i-transpose naton gidya ka makit-an gid. Kagkatapusan guro ti each of us member of the family we have our duty. God put us in a family. We cannot choose our parents nor we cannot choose our brothers and sisters. So pwede magpili ay ang mag-asawa, couple di ba no? Nga maging partner mo inang babae kung maging bana mo inang lalaki. Importante lang nga mismo ikaw yung may sense of duty and obligation bala. Tanan kita may ara. So sa may ara ka, ginikanan you have your duty. If you are a child, you have a duty. Kung kabataan ka mo, big or small family, you have a duty. Buhatong ginanato makuturan. Pwede makuha imong obligasyon, but not all the times. Hindi mo pasa. Ipatamad-tamad din na you are not acting as a member of the family. One time, may isa ka estudyante mamangkot sa iyang maestra. Niya nga damo subong twin nga ginabata. Nagsabat ang bata, ma'am, simple lang gid na. Niya, biskan ako man, ti gamay pa lang ko, nadlock na ko. Ti subong, ti mga bata, gusto nila magwa sila sa kalibutan, may upod sila. Dadi kay man, nadlock silang isahanon lang. Quite reasonable man sa batsang bata, ano? Nahadlock ang mga baby nga sila lang magwa, ganiga pangita sila sa upod, so may twin brother sila, o may twin sister. Even ang Chinese gani nga saying, no? Pamangkot sila, what is the most satisfying thing in life? Ang sabat nila, simple lang, not married life, not wealth in the world, not sa good health. Simple lang, nga makitaan sang isa ka tawo, ang bata nga nagalakas sa dalan, safe, kag wala gid mismo sa environment of danger. Mula na ay ang the most satisfying thing in life. Di makuturan sa subong nga panahon, kita man natong realidad, no? We have so many broken marriages, absentee parents. Tawag naton nga mga business sa mga ginikanan. Sometimes we call that a social butterfly. Wala tineris sa kalugar, lumpat-lumpat, tupad-lupad, no? So mga laying, tawag naton niyo paganistic forces, for example, perverse propaganda, nga ginaglorifying sexual freedom, distorted beliefs of the emancipation of women, economic progress and demographic planning. Pero importante na mga utod, in the midst na sini nga mga realidad, we should live up our duties and obligation as a family. So, 4 ka puntos, balikan naton, piety, obedience, love, and duty. These are the points that we can get taken from also from the lives of the Holy Family, Mary, Joseph, and Jesus. May God bless us all. Kagbuligan kita sang Diyos sa paghako sang bagong nga tuig nga may paglaom, nga may pagtubo sa pagtuo, kag wider perspective nga ang kabuhi mismo dapat dampigan at all times. Madamo gid nga salamat, Father Jerevel, sa imo pamalandong, subong man sa mga implikasyon sa mga balasahon nga imo ginbilin sa amon. Mga utod kabay pa nga ang pulong sang Dios, padayon nga maghugpong sa aton mga relasyon sa aton panimalay, kag sa tanan nga mga tawo nga aton masumalang. Salamat sa liwat, Father Jerevel, sa imo sharing kag tubtub sa madason nga Domingo, and God bless. Ang pangamuyo sang Sinodo. Nagadangup kami sa imo, o Espiritu Santo. Samtang kami ululupod nga nagatipon. Upod sa imo nga amo lamang ang nagagiha sa amon. Magpuyo ka sa amon mga tagipusoon. Tudlui kami sa dalan nga amon dapat agihan.
kag kun paano namon padayonon. Kami mahuyang kag makasasala, hindi pag-itugot nga amon ipaluntad ang kagamo, hindi pag-itugot nga ang amon kakulang sa paghangop, magdala sa amon sa sayop nga paagi, ukon magdikta sang amon pangginawi. Itugot nga sa imo, amon makita ang amon paghiusa, agod ululupod kami sa pagpanglakaton, padulong sa kabuhi nga walay katapusan, kag indi maglisa sa dalan sang kamatuoran kag katarungan. Tanan iniamon ginapangayo sa imo, nga padayon nga nagapanghikot sa tanan nga lugar kag tion, sa kaisahan sa Amay kag sa Anak, sa mga tuig sang mga katuigan. Amen. Magpangamuyo kag magsalig kita sa Dios, mga utod. Padayon kita sa pagpaambitanay sang Espiritu sang aton ginsaulog nga 5 katuig sang Kristyanismo sa aton pungsod Pilipinas. Magpanglakaton kita dira sa pagtuo, paglaom, kag paghigugma. Ilabi na sa sining tion sa aton Synod on Synodality. Dugang naton nga pamalandungan ini pagi sa isa ka ambahanon nga may tema gihapon sa aton Year of Mission. Translation attempt by Father Dominic de Ramas, sang Diocese of Bacolod. Hipos na palangga ko, kag matuloy
panahon nga ginmatan, kadamusang kakulang, di mahadlok ari ako, diri sa tupad mo, gatinguha ga sakripisyo, para sa buwas damlag mo. Kaayuhan sang banwa, indi pag-alang-alanga, kandidato nga masaligan, pilion naton tanan. Isa ka mensahe halin sa mga madre sang Daughters of St. Paul kag sang sini nga waragwagan. Madamo gid nga salamat mga kauturan sa inyong pagpakig-upod sa aton programa karon. Balunon man naton ang pahanumdom sang aton pulong kag mga balasahon. Pamalandungan kag puy-an ang labing importante nga ginatudlo sang aton pagtuo dira sa pulong sang Dios nga aton ginpamalandungan. Puy-an naton ang aton pagtuo isip isa ka pamilya. Hasta sa madason nga Domingo, kabayng ang bendisyon sa aton mahal nga Dios magpabilin sa aton karon kag sa gihapon. Sa ngalan sang Amay kag sang Anak kag sang Espiritu Santo. Amen. Mga abyan, tubtub na lang anay kita diri. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga Pauline cooperators, collaborators, benefactors kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Daughters of St. Paul, Bacolod, 29 Corner Hernaez, Pinares Streets, 6100, Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000, Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487. O mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sang mga madre sang Daughters of St. Paul, ini si Sister Ameline B. Paglinawan. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, ang kamatuuran, kag ang kabuhi, magpabilin sa aton tanan. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang